Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Treñas nagpatawag sang sinapol upod ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para maistoryahan kung paano maamligan ang Iloilo River. Wala untat ang ginahimo nga Iloilo River Cleanup. Programa nga maluyag ni Mayor Jerry Treñas nga magpadayon bangod ako ang mabulig sang matinlo nga suba sa mga pumuluyo. Gani, ginasuportahan gid sang alkalde ang ginahimo nga river cleanup halos kada semana para makuha ang mga basura nga nagkadto sa Iloilo River. Bisan sa Esplanade area, luyag ni Mayor Treñas nga matinloan gid ang basura bangod sang kadabuon sa nagapamasyar sa lugar. Kag para maamligan pa ang Iloilo River, nagpatawag sang sinapol si Mayor Jerry Treñas upod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para maistoryahan ang estado sang kasapatan sa suba ilabi na ang isda. Suno kay Mayor Treñas, paagi sa istoryahanay, natumod pa kung ano ang sahi sang mga isda ang mahimo nga buyan sa Iloilo River. Nahibaluan, nangin regular na ang fish dispersal sa Iloilo River sa tinutuyo nga mapadamo ang mga ini kag may source sa mga pumuluyo sang isda. Dugang pa sa alkalde, madugay ang ginhimo nga rehabilitasyon sa Iloilo River rason sa kondisyon sinisubong. Gani, nagapangabay si Mayor Treñas sa publiko, buligan siya nga maamligan ang Iloilo River pinaagi sa pagsuporta sa mga programa angot diri. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michelangelo Sarate.